nga mga suki sa kaninan. Salamat sa inyo mayong hapon kag siyempre welcome sa atong sinipagpangalagat sa karon nga hapon sa Palipinas. This is my life. Lunes na Lunes, Julio 19, tuig 2021. Ang pagpangamusta gid ni Tita We sa inyo tanan. Pagpangamusta, ang pagpasalamat sa gihapon ara kamo na. Pasalamat kita siyempre una-una here. Pasalamatan ni Tito Wilma ng itong mahal nga Diyos. Of course, Lord, thank you so much for another gift of life. Thank you so much mga prayers sa mga support ni natin din sa akon. Sa itong mga prayer warriors. Thank you, Lord. Napahanugutan pag din nga mag-off the night kita. Pero siyempre, importante, happy kita. No? Off the night kita. Parang sa off the night na naman kita, tugtugtak na alas stress. So siniya nga po dili sa This is my life. Pero antes man siyempre una-una ginapasalamatan ko gid ang Action Radio family. Ako na pamilya sa Action Radio. Sa aming station manager kay Miss Mona Di Maala, Magbanwa, kay siyempre kay Action Rex Cantong, sa tag-sa kanan, halin sa senior as sa mga juniors, millennials namon. Thank you so much sa inyo tanan. Kay Inday Ann, kay Inday Dorel, na in absentia ni Tito Wilma. Ara, nag-aupod sa inyo, sa kahapon Lunes, tugtog Sabado. Halin sa alibutod sa akong sinibalit-sagon, ang akong din pagpasalamat, pagpapalangga sa inyo tanan, ara, din nagkapabilin. Thank you so much, na? Kag sa mga kaparian naton, na? Sa aton mga kaupdanan sa simbahan. Thank you so much. Sa inyo man pagpangamuyo tapos suporta kay Tito Hoy. Sa tanan-tanan, hindi ko man ma-mention kamo isa-isa, pero kamo tanan gid ako salamatan ko. Ang mga kadalagahan ko sa Action Radio, siyempre, si Inday Ann, si Inday Dorel, si Inday Eden, si Inday Marnie, kag si Inday Miles. Dali na lang. Nan. Okay, but anyway, sa siningapong bisan magkainan, no, updanay kita kag padayon man si Tito Wilma nga magaserbisyo sa inyo. Ay, kamusta ka mo sa pihak sining atong ginatubang nga pandemic? Tanan kita padayon nga nagasuffer. Kag tanan kita isa ang ginapangamuyo kag ginapangayo sa kahitaasan. Na matapos man. Nga bisan paano makamat-amat na kita ulag para sa aton tagsa kapag kinahanglan. Kay ang tagsa sa aton with no exemption, right? Na apiktado gid sining pandemic. Tagsa sining karon nga gina-worry na naman. Ining bag-o nga variant, ining Delta variant nga ini. Pero wala sang makalabaw sa pagpangamuyo naton sa pagsalig sa mahal nga Dios. Si Tita Wea, I always hambalin, Lord, I put all my trust in you. Amo lang din na, no? Kung daw medyo, kapit man ta, no? Or anyway, of the night, kita sa gihapon sa ating mga suki dira sa radio, sa Ilamatan Sister Radio, kita sa 684 kilohertz, yes. Kag sa mga Facebook Live, ganay man sa gihapon, no? Basta open lang inyo dira mga gadgets, internet connection, open ng Facebook, of the night kita iya at search nyo lang dira Action Radio Bacolod 684, and of course, sa website namang sa Japon, ada ang mga balita nga mga natipon sang aton sa News Center. Diba? Akita ninyo dira, tapos may chances sa radio na, kung inyo lang pinduton, danay man kita gihapon. Na? Kag sa ato naman kay hindi ta naman dinay subong. Puwerte na iya ang halos tanan. Di ka na halos ka tanaw television nga normal kay wala ka na halos. Sinanglan naka-internet ka. No? Kung naka-internet ikaw, pwede ka mag-connect sa YouTube. No? Sa inyo television, sa inyo ibang dara nga mga gadgets sa YouTube. Of the naman kita, di hapon kita ni Tito Wilma, i-search nyo lang dira ang Action Radio Bacolod. This is my life. Sa pag-updanay natin sa singin nga hapon, yes, ara, dira, ang nag-upod sa atin live, abdi, i-heart like lang si Tito We, i-heart like lang, kag i-share, happy na kita na. Para padayon kita, every afternoon, amat-amat lang, amat-amat lang Tito We.
Pero anong ihatag mo nga mga informasyon sa sini nga hapon Tita Wilma sa This Is My Life sa gihapon? Yes, hatag kita gamay nga update sa nagakatabo karon sa itong diri sa siyudad sa Bacolod COVID ang dako nga kaso. Pero ang reminder din natin ang kaso ang dako naton nga sa gihapon tandugong sa sini nga hapon. Pero ang reminders natin para sa itong mga health protocols ay hindi din natin pagkalimutan. Ha? Ako magwa itong nadubli ko pag yan yung face mask. Bisan ara, yung sagwa. Daw, ano, naging lang bala natin, himuon natin na makagawian natin or yes, mag-inhabit nga natin. Part na natin atong hinimuon na doon na magwa face mask. May ano ikaw, may alcohol ikaw, di ba la? Face shield kung malakat ka. Na? Wa hindi na sa malain sa nagahalong na atong na naghihapon din na pahinumdom sa inyo. Na, okay. Pero sa sini nga hapon, yes, atong weather update, si Fabian, tagaan pa kamo dira gamay nga update karon ini hatag sang pag-asa sa ila sa ni weather bulletin sa ina alas 10 ng aga. Kag syempre pila man ka mga update ang opening Delta variant na mahatag ni Tito We karon nga hapon. Kag syempre ang aton man mabasa nga sulat sa sini iya nga hapon, ha? Ang sulat patungod ni sa estudyante, na? Estudyante na ding taga Iloilo, na? Taga Iloilo siya. Tungod sang siling niya bala subong tungod sining pandemic. Siling niya daw pabugat siya. Daw nagalibog ang iyaw doon. So, ang kaundan sinakaroon sa sahon man ni Tito Vilma. Sa ito naman FYI segment, pantaan na yan. Relax tanay sa FYI segment de. Siling po daw sisong subong pan abukado. Pagkaon tablanay. No? Amoy na hindi lang siya namit, hindi lang siya nutritious, di ba? Kundi ano pagyag, makapananit sa inyong skin, ano pagitita Wilma, para magpaluwas sa pagwapo, abi ninyo kung di ka mo katulong kung kaong na magaling abukado, makalugan man ka mo. I don't think so. Pero hibaloon sa nakaroon kung tuod na or hindi. Kaya syempre nga, ito sa ni always hope pa rin karoon nga adlaw. Abantayan din ninyo ang inyo sini mga kapalaran. Pero tandaan naton, ini kalingawan ng ginapangatag ni Tito Wilma sa horoscope every afternoon. Di ba na? Kalingawan lang naton ina kung sa mga pagkaon, isa sa mga ingrediente naton na spices naton sa adlaw-adlaw nga tanan, di kalingawan lang na iya pamok na blaw na wala kang nakahibalo sa matuod nga nagakatabo sa atong kabuhi sa adlaw-adlaw kundi ang atong manang creation, di ba? Lord lang din na iya nakahibalo pero atong kalingawan lang. Okay, Tito We? Yes, dito sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kag sa malabutan sa aton man pagpangalagad sa inyo sa sining nga hapon. Diriya sa Bacolod, focus lang taan ay gamay na tungod sa sining dito sa quarantine status sa karon nga di medyo mabulbugatan para sa aton, pero kinahanglan gyud ang paghalong. Abatian taman sa mga updates dito sa Action Radio, especially ining gintagwa nga executive order ni Mayor Bing Leonardia, no, natungod iya sa pagbiyahe sa mga ports, di ba? Pinayaraman mga travel requirements dito sa siyudad sa Bacolod, kung hindi ka afford na hindi ka makatabok sa pihak, do something kabala, hindi ka makakadto sa iban nga kabanuhanan sa probinsya sa Negros Occidental kung din man tungod nagahalong man ang atong local government unit nga hindi magsaka diwat ang mga kaso sa COVID-19. Kaina para gid sa atong tanan, di ba, nga nagpagwa ang National IATF nga kinanglan gintagaan kita daw deadline para timuhaan ka gid nga para nga makabalik kita sa NPCC or kung hindi ta maghalong kung mapagusto ano tendency is masaka naman si kabudlay gid kaayo, no? So sa karon amo to ganing hambal sa ina ni State Administrator Ang sa interview ni Action Arts ng aga pa ina na batian man ni Tito Wilma nga gina-monitor man ang mga entry points, di ba? Gina-monitor kay nga nagahalong. Thank you Lord nga nubo
ang mambag-o nga kaso, nakaingat ang aga nga ginhambal ni City Administrator M. Ang, 31 Monday morning na akit kahapon. Ang update na is 76 cases mo sa Bacolod mo, di ba? So, operahan na ito, upda na ito, ina. Kaya ang yabi, gidya sa atong nga mga kumuluyo. Wala sa kay kung sino, kundi ara gid lang sa aton. Ay, mga apor, kinahanglan man kung magbiyahe ka mo, inyong mga requirements, kompletuhon nyo man. Ay, kinahanglan ang inyong mga proper documents ko, di ba? Intakto man. Kompleto man. Iti, kinanglan daya, negative man ang inyong RT-PCR test mo, di ba? Hindi lang ang mga delivery, mga essential goods, ang mga afford na naman tawag na ito nga, authorized persons outside residence. Pero kung wala man lang kita, importante kid, magpabili na lang kita dito sa aton ordera sa inyo man sa kapuloyan. Okay? Yes, Tito Wilma. Kadtuan paanay, ang gamay naton nga mahatag nga update sang pag-asa sa dalagan sang atong sinipanahon. Diba? Nga si Tropical Storm Fabian, nagbaskog siya kag nangin isa siya sa severe tropical storm. Sinigid lang nga aga. Pero, daw wala siya plano maglandfall ng Balasang Pag-asa. Kag, most likely, nanggin, magadulot siya sa mga mabasong nga pag-ulan, sa bisan din nga bahin sa atong sinitungsod. Pero, sa liga naton, o paabuton man naton nga pabaskugon niya ang southwest monsoon, or southwest monsoon, o kunang habagat. Okay. Kag, pabaskugon man sining southwest monsoon, ang tropical storm nga nasiplatan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero salamat kita, no? Wala sang tropical cyclone wind signal nga epekto o kung ipagwa sang pag-asa. Pero ang sentro sa karon ni Fabian, ara siya sa 1,055 kilometro sidlangan sidlangan sang extreme northern Luzon, boting sa Guapan siya, no? Kag nagaangkon sa mabaskog nga hangin. Ang yung kabaskugon is 95 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos man nga nagalabot sa 115 km per hora. Paamo ka na malapit ito. Pero kay tituod din yan. Kag ining tropical cyclone nga ining si Fabian, magagwa sa aton Philippine Area of Responsibility buwas sa gabi. Buwas sa gabi, Martes, diba? Buwas sa gabi o if not naman, Miyerkules sang aga. Nami manggintani nga may ulan-ulan pero hindi pala aplikado tanan, no? Kay kabudlay man kapin pambabaha ay tuog, no? Wala titawe. Pero diri sa aton sa Western Visayas, ano ganit tawe? Dili sa aton sa Western Visayas, Western Visayas, ada na ang atong probinsya na Negros Occidental kag ang Bacolod, di ba? Maulanon. Iya ditang laan yo di ko matupa ng ulan kaya dulong nagigagina sang langit sing kubaw magtupa ni gani karon. Hindi no? Siling ko lang to ho. Itawe man lang na iya, sing ko huyo pa man ang hangin. Huyo pa man ang hangin, huyo pa man ang madulong nga galong para makita namon ang kasanag. Yes, so sa pila ka bahin, no, dere sa aton sa probinsya kung sudod sa Bacolod, maulanon nga kalangitan, maka-experience man sila sa pagpanag-uob kag pagpangila tungod sa southwest monsoon. Ang aton baybayon, mangin makanay naman, kag kasarangan naman ang pagdapya sa mga kabaluran. Pero ang hunas, kaingat ang kagahon, alas 5:42, na may 1.35 meter nga kalaparon. Kag ang taob naman, karon, but siningon tawi, subong hunas pa, no? Kaya ang taob karon, alas 6:48 sang gabi, nga magalabot sa 0.84 meter ang kataason sang balod. Temperature, ang atong tinubad kagan. Sa pihak sa maulanong na panahon, sa pihak ni Fabian,
magalabot kita sa 31 degrees Celsius. So 24 to 31 degrees Celsius. Ina-update nga itong hatag sa inyo this afternoon, ha? Bantayan niyo pa rin ang update ni Fabian akan sa pila natin ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Okay, katuan pa ang pila natin ka mga update na tungod sining Delta variant ni ginmention ni Tita We kay na, na? Kado amo ginakabalakaan naman sa karon nga siling naton ang liabi ara sa aton ang paghalong ginaton. Ang ato sa Department of Health, syempre, no, gin-confirmed man, gin-confirmed sa Department of Health na may napatay na isa tungod sa Delta variant halin sa Antique, no? Halin sa Antique. Pero ginklaro nga ang isa pa ka kaso na detect sa Taguig, ang isa pa ka kaso nga na detect bala sa Taguig, hindi siya local infection. Tinghambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, siling niya, ang napatay sa Antique, 78-year-old, wala mabakunahan. 78-year-old nga babae, wala siya nabakunahan, wala siya travel history. Kag isa siya sa 11 nga na-detect sa karon na tungod sa local cases sa sining variant nga ini. At itong sa Taguig to din confirman to, sa Taguig na may ara sila isa na tag 26. Hindi kasi sa atong pagkahibalo, may 26 ka kaso man sa Alpha variant, kag 46 ka case ang Beta variant sa ilaya lugar mo, no? So kita kinanglan maghalong-halong lang din, na? Kag ara lang katindo pag naton sa aton palibot importante din na. Okay. Kag natungod man sinambalyan ni Senator Bongo, di ba? Ginmando naman ang pagpasira sa Mindanao backdoor kadungan sining pagsulod sining variant sa aton pungsod. Kag mismo aton Philippine National Police, na? Ginmando naman sa itong sa PNP Chief kay General Guillermo Elezar. Tanan ni Chief of Police nga kinanglan dugangan ang pagpabaskog sang police visibility sa ilatag sa tagsanga nasakupan para malikawan ang mass gathering. Ang mga pagtinipon-tipon bala kay sama-sami amo ina or let's say posible pag ISO ay mangin rason ina sang paglinat na nay madasig bala kay super spreader yung kwan mo ay ini nga variant. Amo ina man ang paandam na tungod sa sining Delta variant. Okay. Kag isa pagyud magluwas sa ginatubang nato nga pandemic dito di ba? Sa subong abi ninyo kun ano magluwas sa pandemic ang ginapangatubang naton ang mga eksperyensya ang iban nga mga lugar sa iban nga mga pungsod sa kalibutan. May ara pag linog, di ba? Pag baha, bagyo, gutom, ilinaway, dinamo, di ba, riot man. Sa sa may India, may may natipag nga pader. Tungod sina mo, pagkatapos naglandslide, 23 yung napatay sa India. 23 ang napatay. Nawasak ang ila sini mga pamalay tungod sa natipag nga pader, dungan sang landslide, tungod sang mabastog nga monsoon rains. Di na yun sa India, tawi dito sa Mumbai. Kapital sa India, ina. Sisunod dito sa NDRF, amo ng National Disaster Response Force dito, ang natumba nga puno sang kahoy, nakaguba, ang nakaresulta lang nga naguba niyang pader, sa may Chambor, sabihin, bira iya kadamo sa mga pamalay. Ay dito nalubong iya nga buhi ining 23 na ina. Kinsa nakasubo mapamatian pa nang nakakatabo sa atong palibot. Pag magluwas pagidira, ang baha man dito sa Germany kay sa Belgium. Sa Germany kay sa Belgium, ang patay ito naglabot na sa
170, 10 to 70, almost 200 na. Sa man nga pagbaha, may nakaguba man sa mga kabalayan kay sa mga infrastruktura dito, abi imagine lang na, no? Amo na nasubong yung epekto sa mga pagbago sa kalibutan, sa mga kalitan man nga nagakatabo. So, kita kinanglan, kapit sa my cross our fingers, let's all pray for that. Kinanglan lang yun. Always lang yun kita. Kaya ang paghalong, ara gud sa aton. Ilabi na gid sa karon nga medyo maulano na ang dalagan sang aton sini panahon, ang mga pagbaha, ang mga pag-landslide. Okay, so inang aton update sa mga tag sa inyo sa sini nga hapon. Pero hindi man naton pagkalipatan sa aton dira nga mga saksi ang aton anay Dr. Alfred Tita Wilma, pagkatapos man sa pinanaton sa mga importante nga mga pasibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical... 2-8. Ang oras Yes, ginagulong madali sa na inyo sang Okay, ang mga kauturan kabla nga plano ninyo nga mag-loan or need din ninyo kwarta, ano man yung classes ng loan, pwede
Standby na. Magabasa si Tita Wilma sa aton sinisulat sa karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang akong sinibasahon sa inyo nga ari sa atong sa Messenger din padala natungod din sa isa ka estudyante from Iloilo. Pag nagapatawag siya sa ngalan Jel. Kag ang mensahe ni Jel kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lang ako kay Jel. Taga Iloilo ko ta. Ako, mangin incoming second year college student sa kurso nga accountancy. Kabaluman tatanan sang sitwasyon subong. Kag kabalumang kutita nga kinahanglan mag-adjust yun tungod sang pandemic. Kag dala na dira ang pagbukas na naman sang plan. Tita we, katod-tuod lang, daw hindi ko anay gusto na mag-enroll sa incoming year or incoming full year. Dali. Tungod, ginapamensar ko pa lang ang kinahanglanon nga galastuhan sang parents ko para sa tuition ka gadget, nanugo na. Tita Wilma, yung istorya ko, si mama kay si papa, na tungod dira. Pero, ang hambal nila, hindi ako mag-untat sa pag-eskwela, tugtog. Mas parangan nila ako na pa-eskwelahon. Tita, sa tuod lang, feeling ko pabugat ako tungod nadulaan sang work si papa ko. Tapos, isa na lang si mama nga nag-aobra. Inasubong ang problema ko ta. Nagabatsagid ko sang among sitwasyon financially. Kabudlay kaayo. Pero kung nga nag-send ko sa message ko, tungod gusto ko man mabatian, alin sa imo ang imo opinion. Kung bala dapat susundon ang desisyon sang akon ginikanan. Jel. Hi, Jel. I-message ko na ni sa kaina nga about taon kung iya si may letter on air. Mas. Jel, sa imo mayong hapon. Kung ara man si Papa mo nagapamati, mayong hapon man sa iya kasi wala ni siya trabaho. Bisan sino sa aton Jel, apektado. Wala gid sang hindi apektado. Wala gid sang naga-enjoy sa karon. Ang importante lang gid subong is kinanglan magpakabakod kita tanan. Na siling nakapit kamay. Kapit kamay kang magpakailisog. Batunon ang tanan nga mga sayang nga nag-abot sa aton. Kabugat man sang problema, pero dapat ato bangon batunon pangitaan solusyon, di ba? Ay, oo. Abin mo, kung si Tita iniimugi na pamangkot, nananian ko ba lang kaya gusto mo nga mapahagan-hagan ang nabatsagan sang ginikanan mo nga kabudlay. Nabatsagan mo nga pabugat ka, nabatsagan mo nga nagahatag ka problema sa ila. So, ang dalagan sang pensar mo subong, nga kung pwede pa lang mapaumod ka anay. Pero bilang ginikanan, sa tuod lang.
Ang ginikanan niya to, ang ginikanan niya, ang gusto, bisan sigado lang, makatapos ang bata sa ila pag-eskwela. Bisan sigado lang, okay lang ang puson. Lamang nga mahatagan maayong edukasyon ang bata. Kaya wala sang pinaka. Para sa ako na, importante nga manggad nga mapapanugli sa itong kabataan kundi edukasyon. Di ba, ginikanan? Kaya mo niyang manggad nga mahatag natin sa ila kung makatapos din man sila. Nga bisan anahon kaya kabaw, hindi sa ginababaw sila mo, di ba? Kundang ginikanan niya. Kaya sila na mismo naghambal sa inyo. Hindi pagpaminsan ang galastukon. Kaya hindi ka na nila pagpapayaan. Ang ila pagsakripisyo kag ang ila pagpangabudlay, balikan mo sang pagpaninuha. Diba ka? Balikan mo sang pagpaninuha, suportahan mo sila in some other way kung paano. Kinanglan ara ikaw magpabasag sa ila. Kagkuan. Ara na, no? Sugod na gani, magsugod na ang klase, mag-focus ka sa imo pag-eskwela. Hindi pag-uyangi ang ila pagsalig nga dinahatag sa ila. Hindi pag-uyangi, magpaninguha. Ina, dako nga kalipay para sa dinikanan, na mabatsyagan nila, ng ila kabataan, nagabatsag man sang ila pagpaninguha, sang ila pagpaninguha para sa bungos ng pamilya, para sa inyo namang kabataan. Kabataan na madumduman lang sa ng buta. Pero okay lang, di ba? Natural ina. Kaya nga, among ng life sa kalibutan, lain-laing experience, simple lang bala ang perfecto din sa kalibutan. Ganitaw, Jel, at sa karon iya nga sitwasyon, kinahanglan gid pasang karon mo ang imo paminsaron. Ari lang kita sa mga maayo nga hitabo sang atong kabuki. Hindi gid kita maghatag gamay nga stay sa mga negative vibes, mga negative thoughts, mga negative na mga idea nga makapalingsang sa aton, kag makapahuyang sa aton. Sinanglan magpakabakod lang kita. Abi na, pasalamat ka. Pasalamat ka tungod nga, may dinikanan ka na handa sa gihapon sa piyak sining pandemic, handa gihapon nga pagsuporta, handa sa gihapon sa pagpa-eskwela sa imo. Nga amo ning kabuglay sa ko, pero no choice mo, di ba? No choice. Pero kinahanglan din, magpaninguha, ina para din sa inyo, sa ayuhan sa palaabuson. Yung magpasugot ka karon nga, kung kasugtan mo karon na nagsulod sa pensar mo nga hindi ka mag-eskwela, anong himuon mo, Bing? On ka eskwela, gusto anong bing himuon mo? Makabulig ka financially? Makabulig ka sa kinanglanon sang inyo panimalay? Kung hindi man lang, o kung gamay man lang, ang inyo mabuti, focus ka sa inyo pag-eskwela. Bira mo mabalikan kag mabuligan ang mga ginikanan mo. Kaya pasalamatan kanila. Kaayuha lang ang pag-eskwela. Kaya nga, bisan mabudlay para sa ila, ang pangabudlay na makakita kwarta para mapa-eskwela ka, ma-provide ang mga requirements na sunod sa imong kinanglan nga gina-foresee mo ng idaan. Hindi mabudlay sa ginikanan kasi makita nilang kabataan kung paano magsimakas para sa ila pag-eskwela mo. Tuod mo ina. Kaya nga, nagaka-inspired ang ginikanan. Nagaka-inspired ang kabataan, ang ginikanan. So, nakita nila ang kasinisiro sa ila kabataan. Especially sa pag-angkon sa maayo kabataan ngayon. Well, sabay pa nga nagatmungan ang point ni Tito Wilma. Kaya ako supported yun sa opinion sa inyo, sa imo ginitan. Okay, but anyway, salamat din. Ina lang ang matungda ni Tita Wilma. Ganun sa iban man natin din ng mga palangga, ng mga tagpalamati, hindi lang na problema sa paghigugma o kung experience ninyo sa paghigugma. Mga itabo sa sulod sa inyo panimalay, parents, relationship, parent-child relationship, mother-father, whatever, na may mga problema nga mga relasyon, gusto ninyo man mabatian ang opinion ni Tito Wilma, o if not naman ang inyo naman nga mga experiences, if ilabi na sa karon nga pandemic, kung paano ninyo napabakod ang relasyon sa sulod sa inyo panimalay, tungod
isa sa mga epekto ina sang pandemic sa karon, i-share na sa iban para ma-inspire man iban naton ng mga tagpalamati. Ha? Okay? Bisan na may something ka mo nga gusto na i-share sa aton programa kay This is my life, di ba? This is my life. Kabahin mo sa atong kabuti. Pwede ninyo ina ma-share kay ina makuha ang leksyon, mahimo nga inspirasyon, di ba? Sa iba na ng mga palangga ng mga tagpalamati. O magamit man nila bilang palahinan sa ina kabuhi sa adlaw-adlaw. Pwede ninyo, budlay na magsulat ito di ba? Budlay na magsulat ito Yes, ara lang pwede ninyo mag-send sa atong personal na account sa FB, sa Facebook. Search nyo lang ngalan ni Tita Wilma. Wilma ang Tupino Sigaton. Ada may send message, ako lang na nakabasa, wala na iba na. Pwede, gid ka mo dira makasend, pwede nyo man hinago ang inyong siningalan, ang lugar, pwede sa digid, ginarespeto na ito. If not, sa ito naman, page sa This is my life, This is my life page. Yes, may mga nagapadala dira ang ilaman mga istorya, pwede gid ka mo dira. Okay? Yes, Tita Wilma. Okay, magbalik ko gani karon siyempre ato naman FYI tingnan, pero ang aton anay nga Panyawan liniment oil. Ang Panyawan liniment oil Hello, my name is Ron Antrim. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers.
Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag
Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, Sa siniya nga bahin, kadto kita sa atong sinianay FYI segment, no, for your information segment. Katagaan pa siya, sa duwi-duwi nga ito, sa mga greetings. Bahiglaman ko sa inyo, thank you sa pag-welcome, but anyway, ato na FYI, so mention ko, hina, no, gani, abukado. Siling nila, tawi namit, nabala, yes, ako na namitan man. Pero, ano gani, magluwas naman namit siya, kilalaman na siya na nagapasexy sa mga gusto ba lang mag-weight loss na pang-beauty man. Kasi ako man nasiplatan, sa New York Times, best-selling author na nga siya Franklin Littman, isa ka medical doctor, ang avocado isa sa mga ginakabig nga little miracle food. Kaya nga nagaangkon isang tuman kadamo nga vitamin, nagahatag siyang madamo nga benefits or beneficios sa atong lawas. Kaya hindi lang sa atong lawas, kundi pati man sa atong sinipaminsaron. Pero ano bala ang effect sini sa atong kung adlaw-adlaw kita magkaon sa avocado? Good or hindi? Hindi. Nami gid siya. Na? Kaya nga ang avocado, good gid siya sa cholesterol. Diba? Good sa cholesterol ang avocado. Bisan inang hususo lang regular size ang hususo ng kadako niya, nagaangkon na niya iskas lang 113 calories with 10 grams na fat. Ang fat naman niya ina makabig na monounsaturated fat o kon good fat. Kag ina nagasupply sang good health sa siyempre tawi. Nagasupply sang good cholesterol. Ano ganing good cholesterol? Ang HDL, tabak bala sa magpa-blood test ka, na ang HDL amoy ng good cholesterol, ay nagapanubo na siya sang aton sininga bad cholesterol. Amo naman na ang LDL, no? Nga ba kung sa blood test naton. Kag ang avocado, abi ninyo, okay man sa digestion. Bisan half lang gid, ha? Tunga lang gid sang avocado, nami na nasa sa inyo iya nga pag-diet, pag nami na siya. Kaya ang digestion mo bala madasig. Kag madasig man mag-agwasa ang tanan nga mga hindi nami na mga nakaon mo. Kaya sunod sa nutritionist ko na adlaw-adlaw ang pag-consume sang avocado, malikawan ang constipation. Kag mamintinar mo ang healthy nga digestion. Ako tested and proven na ina ni Tito We. Okay. Nami man na siya nga, i-mix na sa inyo ginakaon, ganiin mo na itong first salad, bisan ganit sa mga veggie nga mga salad, di ba? I-cubes nyo, mix nyo, okay na siya. Magluwas pa sa mga infection. Magluwas pa sina, no? Pangontra pag siya sa mga nag-experience sa infection sa ilalawas. Kaya nga, rich in vitamin D ang avocado. Nga amo ang pangontra sa mga masakit kag infection. Magluwas na, nagaan-kon sa vitamin C kag vitamin E. Plus, pagid, gamay na, masiliman na ito, natural plant chemical siya nga pangontra sa cancer. That's why ako nagkakaon sina. Na-admit na natin ina, no? Kag-accept na natin ina sa aton kaugalingon. So, yung unang ginaton, kinanglan ng mga healthy living, nakita ko, yung healthy lifestyle, di ba? Okay. May ara, pagid na siya nga antioxidant. Yes, may ara siya, antioxidant, may phytochemicals na pares ang lutein, kaya zeaxanthin, na pangontra naman sa katarata, sa mata naman na iya.
sa macular degeneration. Sa panami pa sang inyo tulog, kung magkaon ka mo sang avocado. Tama na ba na? Magluwas sa mga na-mention natin yung vitamins, loaded man ang avocado sa magnesium, nga ginasabig nga anti-stress nutrient, nga kinahanglanon para nga makaangkon, o kung ma-maintain naton ang manami naton nga pagtulog. Ang natural glow, glowing skin, pampagwapo, ang iba nila, budang nila sa ilaguya, sa mga manami nga hair, nga silky, shiny, di ba? After nila na shampoo, avocado na nga dinadunong, hinihimo na nila conditioner mo na, kag syempre, pampaklaro pa sa aton panulukan, sa aton sinimata na. Pila lang inaiya, pila lang ina sa mga perks dala kung adlaw-adlaw kita nga magkaon sang avocado. Ang fat-soluble vitamins kay monounsaturated fats, kinahanglan gid na sa atong sinilawas para nga ma-maintain naton ang matahong nga lawas. Ba matahong nga lawas, siyempre shiny nami mo skin pa nami mo, no? Kag mabastog iya nga condition. Okay. So, gani next time kung manindahan ka mo or mamakal ka mo, hindi ka makalipad. Ay, wala gusto lang na salita nyo. Avocado. Kambal nito, nami gid siya. Okay? Okay. Baho, ara sila kay kadamo sa ila. Thank you, gid sa inyo tanan nga po sa aton sa live. Thank you, gid sa inyo. Ara si Anabelia Amoyo, Tito Wilma Mayong Hapon, kay Christine Pahayahay Numayaw, kay Mel Churita Ferrer. Hi, good afternoon. Si Evelyn Martinez, pangamusta man, thank you, Gid. I-heart like nila si Tita We, happy na ko na. Hello, Tita We, welcome back, Gid. Nakita ka naman kaliwat. Thank you, man, Julie Militado Patrimonio. Ba, April Joy Buena Flor Gaston, kag sa Inda Rosemary, Claste Bahas. Okay, so hi, good morning, watching in Saudi Arabia. Okay, good morning lang dala sa imo. Yes, Miss Abanazen, kay Homa Lunina, mayong hapon. Yes, thank you, Gid. Kay the floor, April Joy Buena Flor Gaston. Dila ko sa mga taga-Sitio Ubusan Enrique, ang mga taga-Purok May Dubaon, sa Barangay Tangub, mayong hapon. Sa tanan mga ARB, AFC member, keep safe always to all. Talag-talang, naka-online, but always monitor through Transistor Radio from sign on to sign off. Again, welcome back to the West. Love. April Joy, thank you, Gid. Ma'am, Elizabeth Malek Gamala, Ma'am, thank you, Mana. Good afternoon. Welcome back and miss your golden voice. Thank you, Ma'am. Keep safe always, man, sa imo. And take care. Ada man nag-upod sa ito, si Tuto. Darny Caranzo, good afternoon, dira. Si Inday Wilma Blaza, kay Melanie Uligo. Yes. Ada man si dira Secretary Inday Wilma Milando Pina. Thank you, sis. Love you. Nag-try, kay Christine Gonzalez Lipo and the whole family, good afternoon. Dira sa may bagat series sa Mansilingan sa inyo tanan kay aton oras aton lang ginalagas. Mabalik pa na Tita We, dugay-dugay para man sa iton sa horoscope, pero hindi man natin pagkalipatan ay Johnson Plus Code. Kaya kabalugi kita sa karon nga panahon, importante ang isaayong lawas. This new sponsorship is brought to you by Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. 43 na, pero siyempre nga ito na DTX
zodiac sign para sa itong pagsa sa horoscope. Para sa itong sa horoscope iya karon nga adlaw Lunes, Hulyo 19, mayong hapon lang danay, dali lang gid tawa. Watching here tawa, we love you, thank you gid. Kay the Virgil Finda, tawa hidlaw gid kani sa imo. Ang mabatian namong liwat ang imo golden. Thank you man. Salamat gid sa inyo dira. Ako lantaw sila upod man sa iya sa inyong. God bless you and your family tito. Thank you gid Miss Virgil Finda. Alex Montesa, agad-wish advance, advance si Malipayon. Yes, advance happy birthday. 49th birthday ni Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Namuging salamat, beloved viewers. Thank you, kids, sa mo Alex Montesa. Nay. Ramon, Kevin Leforta Martinez, sa kay Leo Talaban. Salamat sa inyo. Hindi ko man kamo maubos karon pero sige lang, bawi-bawi lang ha. Toto Philip Sinalang Zagay, thank you kid. Horoscope na kita na una nga zodiac sign karon iya nga adlaw Cancer. Siyempre tito we sa mga Cancerian na natao ini Hunyo 22 tugtog Hulyo 22 kung inyo birthday within this data Cancer ka no. May madiskubrihan ka karon nga adlaw nga sikreto sa pamilya. Either ang resulta sina sa imo, maging happy ka, o masubuan ka. Ikaw na makadesisyon sina. Pero hindi mo man pag-idalok ang pagpahuway. Kinanglan tagaan mo man rest imulawa. Kung pwede pa lang, sunod sa imo horoscope, mag-supplement ka para masuportahan ang imo immune system. Magsuwati mo nga mga numero, 75, 43, 11, 39. Your lucky color is tangerine. Sa mga layo naman, ang mga layo na tao, Hulyo 23, Agosto 22, paagi sa kaabdik ng imo paminsaron. Ganito makakita din ikaw sang nagakasanto o nagakadapat na solusyon sa imo ginaangkon nga problema. Subong, good for you, pero kinahanglan, magpakatawhay. Masuwati mo nga mga numero 11, 23, 43, 13. Lucky color, blue. Sa mga Virgo naman, mga Virgonians, sa ilang silang birthday, August 23 or Agosto 23, subtog September 23. Ang malawig-lawig na nga pagbinisgustuhan na sa close mo nga sa pamilya, ang miyembro sa inyo pamilya, mas solusyonan ina. Paano gusto? Kung ipaiway mo na imo pride, panubuah ang imo bugal. Magpaubos ka lang kamay, okay? Wala sa malain dira. Virgo, masuwati mga numero 25, 29, 43, 51. Fuchsia pink is your lucky color. Sa mga Libra, sa mga Libra, Tito Wilma, September 24, October 23, ang banding-banding ninyo sa imo dara loved ones, yes, makahatag ina may epekto nga mangin close sa gid ka mo. May sikreto ka man nga madiskubrihan karong nga adlaw. May suwati mga numero 13, 11, 28, 39. Yes. Your lucky color is Chinese red. Adto naman kita sa Scorpio. Ang mga Scorpio, October 24, subtob Nobyembre 22. Okay. Sa mga Scorpio, subong mo pangitaan sang paagi para nga mapabalansi mo ang imo career, kag hindi lang imo career, kundi pati ng imo home life, ang imo dira kabuhi sa inyo panimalayo, ay inyo pagsimalayo, paamo ka na nila. Okay, masuwati mo nga mga numero, Justin 9, 32, 48, 58. Your lucky color is periwinkle blue. Sa mga Sagittarius, mga Sagittarius na taong Nobyembre 23 subtub Disyembre. Disyembre 21. Damage control ang importante sa karon. Nga ang pagtuhaw o kung pagwa sa controversy. May kontrobersiya. Amo inang mag-divert ng atensyon sang tao. Mas warte
nga mga numero Justice 23, 44, kag 51. Lucky color, violet. Ina ang unang gabahin sa ito may pagbasa sa inyo tagpika horoscope. Ang inyong mga tagpika zodiac sign. May nabinin pa kita, don't worry. Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos ang kilaman sa mga importante nga mga commercial. Adasig sa naton oras, alas 2.50 na, no? Alas 2.50 na, Action Radio Philippine Standard Time. Di, mag-alas 2.50, bibigay mga pinata, pero antes man kita mga kinanglang tapuson, tama na nga pong siniya nga, ano ganit dito, kinanglang tapuson, tama na nga pong sinipagbasa sa mga nabigay ng mga zodiac sign para man sa itong tagteka horoscope. Diba? Yes. Inday Giselle Franco, mayong hapon ng dira sa imo. Salamat, kid. Hindi lang na mo natawi, di ba? Kay Leo Talaban, hello Tito Will, mag-keep always from the Castiliana with love. Thank you, kid. Mayong hapon, Tito Will, monitor lang kami dito sa Barangay Pandangon, Don Salvador Benedicto. Okay, Christine Minias Villalobo. So, salamat, kid. Tito Eddie Lau, afternoon, kidlaw man sa inyo mo ba, arikan siya po ni Nanay Isabel, naga-monitor, happy Monday to sa inyo man. Okay, sa dayunan ni Tito Wilma, ang pagbasa sa nabini natin yung mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Di na ta, Capricorn na Tito Wilma. Ano nga Capricorn, na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Bao high ang energy mo, mataas ang energy mo subong, di ba? Inatungod man sa may programa ikaw nga din nun, or project. Siyempre, maging launch kaya either Satika or Santa. Pero, tungod na taas ang imong energy, maging maayos. Diba? Ara sa imo ang banas ng kadalagan Capricorn. Matuwartin mo nga mga numero 21, 24, 35, kag 51. Lucky color, peach. Aquarius, ang mga Aquarius naman na tao, Enero 20, tugtog Pebrero, 18, mabaskog ang imo mabaskog ang imo puwersa, no? Para na makalikaw ikaw sa kompromiso. Ano po niya? Hindi, kinanglan. Bisan ano pa dahil nga puwersa ang imo, kinanglan gihapon, hindi mo ang pagpahuway. Kung kapoy ka na, hindi pagpilita. Aquarius, take a break. Masuwati mo nga mga numero 23, 19, 51, 32. Pumpkin yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero 19, tugtog Marso 20. Ang imo technique sa ginatawag naman niya creative visualization, amo ang maghahatag katumanan sa imo ginahandom. Ang imo na pagka-negative thinking, bala Pisces bilaan na kaya hindi mo siya namin. Maswati mo naman yung mga numero 35, 41, 55 ke 22. Wild cherry red is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19. Rita, utang nga kabalaslan. Aries, ang pagtanaw sa utang nga kabalaslan, amo na iya ang nakahatag sa imusang imo kaalam sa karon. Kag nakahatag mo ina sa imo, nanging faktor ina kung nga naangkon mo ang kadalagan sa imo kabuhi. Masuwati mo naman ng mga numero 25, 26, 43, 51. Your lucky color is blue. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, importante. Taurus, importante kay suno sa imo horoscope, importante para sa imo may
sa imo singid negosyo, kung may negosyo ka, may harmony. Kung may business partner ka, may harmony yan inyo sini pagpadalagan sa inyo negosyo. Or let's say, ang inyo sinirelasyon bilang mag-partner. No? Para bala may masiling ka bala para manging clarek ang tanan, manging klaro ang tanan. Ano kinangnan mo, di ba? May tuwar din mo nga mga numero sa rules 36, 32, 23, 12. Your lucky color is green. Kag ang gadapusan na ito ni zodiac sign, siyempre, Tito Wilma, at Gemini. Ang mga Gemini, na tao may 21, tugtog, mga 21. Ang imo, mabakod na sense of morality. Ang pag-ethics, ha? Tandaan mo na, Gemini, ang imo mabakod na sense of morality and ethics, amo inan maka-attract sa oportunidad para makabulig pag ikaw sa inyong team kapareho. Gemini, magsuwat mo mga numero 33, 15, 44, 51. Your lucky color is great violet. Okay. So, nabatian na ito natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iyang adlaw Lunes, Hulyo, Justin weather to Igdusnia. 21. Okay. Yes, Tito Wilma. Wow. Kada magluwas man sina, sa aton anay manamyaw lang tada. Manang forla mayong hapon, kakain din eh. Dira man sa vet tour, sa aton mga suki, dira mayong hapon sa inyo, ha? Salamat din sa inyo pag-upod sa This Is My Life every afternoon, Lunes, Tugtog, Sabado. Pero sa siningabahin, standby anay, ha? Standby kita para sa aton nga Oraso Imperata. Batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bunong sang sining balatian agud matap na ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamigyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sing Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman.
O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Salamat sa pagpupod sa kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa oras to Imperata. In Punto Las 3, Action Radio Philippines Standard Time, ang eto na 3 o'clock early. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat din, no? Sa liwat sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Kag siyempre, Miss Marjaniva, thank you. So good to know and see you back again. Thank you. Tita Nene, Campaniel, salamat man. Ay, so good afternoon. Sa the virtual tinda, yes, salamat din. Wino na mayong hapon sa inyo, tanan mayong hapon. Kag, siyempre, dali agad lang ha. Ang ato na nagzantong plus coffee mix para sa itong coffee break. Hindi gid natin pagka Kailin sa Luke chapter 8, verse 16, no one lights a lamp and hides it in a clay jar or puts it under it. Instead, they put it on its stand so that those who come in can see the light. Padahugin niya salamat. Paalam na si Tita Wilma sa atong sinipagpangalagad sa This Is My Life. Simple naman liwat was saan ba sa matang mga drama hintahit ang pagkikisma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!